Unan sa mga balita lokal, siyam sa 11 ka insidente sa pagpangluthang sa Bacolod may natumod na nga mga suspetsado. 7 ka mga persona na aresto bangod sa iligal nga pabulang. Sa balita national, divorce bill liwat isometer sa pagbukas sang 19th Congress. Presyo sa petrolyo liwat magasaka masunod nga semana. Sa balita international, mga soldado sa Severodonetsk, Ukraine, ginpaatras na. Sa balita sa sports, Kai Soto, undrafted sa NBA. Balita entertainment, Taylor Swift nagpagawa sang bago nga kanta. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ng interesting facts na hanungod sa pungsod Brazil. Maayong aga Bacolod, mga gabayin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Sa high blood pressure, amuman sa diabetes. Mga kaaksyon, good morning Liwat Action Doors. Way ko nga good morning kinasi mo ay no? Wala, kay doon nag-ano ka pa to sa imong nga shoeset. Kay doon nagkarakakas, gino'ng imong nga, ano ni, imong nga liston Shoelace sa lang, shoelace. Ay, Sa shoelace mo ng pagsaka. listo, no? Okay. Okay. Budlay, ako ang shoelace, mo na mismo sapatos. Ako budlay. Sa lamin nakakita ko ng studies mo in your, kung mag-edad ka ng mga 85, Aha. naka 517 days or hours, 517 days na da is spent on higot sang sapatos mo. Ay, true. Oo, nasa Di may- ko wala may- kaya bigas sapatos. Ati, Wala ka may- naglamot ka pa 85 imo nga wala ka sapatos mo. Ay, kalay. Pero sa akong di ko hiligid dug sila nga magwa bala, na naka-shoes, like, amo na. Kanay Ay, kaya ginutan ko. tatawagin ko ito tiniil ka lang permi ako. Yes, para very ancient. Di kay doon na ginutan ko Black Shun Boy, pero I love shoes. Hindi namin mo Pero mga, may mga close nga mga may, shoes. of course, mga closed shoes, like mga rubber shoes, mga amo na. Pero namiyan ko na yan kasi syempre ginagamit ko sa mag-workout or kung ano kada. Ginagamit ko na yan especially kung ano bala, ano lang ko, closed shoes lang ko kung ga-travel away. Like for example, magbiyahe airplane, amo na, closed shoes ko na. So, Kay mahilig budlay kayo sa daw masandal. mga, ano ganit pa na? Open shoes. Open shoes. Mga sandals, mga doll shoes, ang mula na. Ito kanugon, ito isang Heels, I love heels too. kanugon to sa plano ko nga baklon tani gali mo nga tennis shoes gali. Yes. Pates. Hala, ano ni? Ay, nauto. O standby sa mga balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7 sa detalya na sang mga balita lokal. Nangin sentro sa Peace and Order Council meeting sa siyudad sa Bacolod ang Peace and Order Situational Report nga ginpresentar sa Bacolod City Police Office o kung BCPO. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, base sa datos sa ginatag sang PNP, sa 11 ka mga shooting incidents nga natabo sining bulan sang Hunyo diri sa siyudad sa Bacolod, siyam na diri ka mga kaso ang mayara sang natumod nga suspetsado kung grupo sa mga suspetsado. Apang isa pa lamang diri ang napasakaan sang kaso sa korte. Samtang may 5 pa nga ginapreparar karon ang kapulisan. Duha pa ni pamilyaran, isa ini kamayo nga development bangod sa iya pagpati nga ang pagsulbar sang otoridad sa krimen ang isa sang mga pamagi agud mapanumbalik sang kapulisan ang kumpiyansa kapag salig sang publiko. Dugag pa sang Vice Alcalde, suportado man sang mayoriya nga mga miyembro sang Peace and Order Council ang iya ginhimo nga suhestyon angot sa natalan nga pag-review sang CCTV ordinance sang siyudad sang Bacolod.
Ginalauman ni Bacolod City Mayor Bing Linardia nga aktuhan sa Bacolod City Police Office angot sa kaso sang pinatsanay nga nagduntad sa syudad sa Bacolod labi na sini nga bulan sang Hunyo. Suno ka Linardia nasugilanon sini si Colonel Thomas Joseph Martir kag ginapangayuan sa update angot sa development sa ilang mga investigasyon. Aminado si Linardia nga hindi na normal ini nga sitwasyon gani ginapaabot niya ang maay nga trabaho sang kapulisan para sa pagsulbar sini nga mga kaso. Nagapati man ang alkalde nga hindi magpasugot si Martir nga maapektuhan ang iyang record kag performance sa tiyon nga magpadayon ini nga mga insidente. Samtang nagpanguna naman ang siyudad sang Bago sa mga local government units sa Negros Occidental nga nakakuha sang mataas nga rating sa 2019 Child-Friendly Local Governance Audit sang Department of Interior and Local Government. Nakakuha sang Bago ang pinakamataas nga score nga sa apat ka mga given indicators nga child survival, child development, protection, participation ka governance. Sa kabukusan nga 315 ka mga eligible LGUs para sa SCFLG sa bilog nga pungsod, may 6 ka mga LGU sa Negros Occidental ang nalakip sa listahan. Ang ining child-friendly local governments audit ang nag-uusisa kada tuig sa performance sa mga LGUs sa ginapatigan nga social services may angot sa child kag youth welfare. Ang 2019 SCFLG Award para sa regional passers ang patigayunon sa maabot nga Nobyembre kadungan sa National Children's Month 2022. 5 ka persona nakaladakpan kahapon sang kagahon sa bypass operation sa Barangay Takuling kag Barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Nadakpan sang Police Station 6 si Robimiel Gabuelo, 34 anyos, sang Purok BM, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. 5 ka gramo sang shabu nga may market value nga 34,000 pesos ang nakuha kay Gabuelo. Samtang nadakpan naman kahapon sang kagahon si sang BCPO, City Drug Enforcement Unit, ang street level individual nga si Joseph Espiritu, 32 anyos, sa Purok Nara, Barangay Handumanan, sa amuman nga syudad. Kalakip sa nadakpan ang Mosanday Rio Jan Diwatin sa Zone 6, Cesar Espiritu sa Purok Nara kag Rose Ana Bachoco sa Purok San Antonio tanan sakop sang Barangay Handumanan sa syudad sa Bacolod. 25 gramos ang shabu nga may market value nga 170,000 ka pesos ang na-recover sa mga suspect. Naaresto naman ang 7 ka mga persona bangod sa illegal nga pagpamulang kung paglapas ini sa Presidential Decree 449 sa ginpatigan nga police operations ang Mobile Patrol Unit sa Bacolod City Police Office mga alas 12 ang takna kahapon sang Udto, Hunyo 24 dira sa may Purok Seaside, Barangay Tangub, Syudad sa Bacolod. Ginkilala ang nagkalatakpan nga sanday Daniel Isugon, 64 anyos, Rolando Marceliana, 66 anyos, Edmund Palma, 20 anyos, Junelo Gravino Jr., 28 anyos, Michael Erisuelo, 36 anyos, kag Reggie Magallanes, 44 anyos, lunsay mga residente sa Purok Seaside sa Barangay Tangub, kag si Ernie Gonzaga, 50 anyos, residente naman sa Purok Greenfield sa Barangay Tangub. Na-recover sa mga nagkalatakpan ang 2 ka sulog nga manok, 2 ka bulang, kag 30,000 pesos nga balor sang kwarta, nga pusta o kun bet money sa nagkalain-lain nga denominasyon. Yara na sa karon na hunong ang nagkalatakpan sa custodial facility sa Police Station 8. Nakilala na ang lalaki nga nasapwan ng bangkay kahapon sa kagahon sa higad sa nga dalan sa Hacienda Manaul, Barangay Matabang, syudad sa Talisay, Negros Occidental. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Talisay PNP Deputy Chief of Police Captain Ramil Bustamante nga malas 5:30 sa hapon nagkadto ang pamilya kag ginkilala ang ilang himata nga amo si Hermar Sar Murillo, 31 anyos, kag pumuluyo sa Purok Datilis, Barangay Handumanan, syudad sa Bacolod. Suno kay Bustamante ginaligar sang utod niya kung saan ulaman nagpauli sa ila si Sarumillo kag wala man sang permanente nga trabaho. Dugang pa ni Bustamante nga base sa pahayag sang pamilya wala sang record o kon kaso si Sarumillo apang subong may gin-assign nga police personnel agud mag-usisa ango sa background sang napatay. Ka-receive kita information nga taho no nga gahigda sa dalan no. Sa pag-responde naton sa area, so dito naton nga na-discoveryan no nga ini nga taho may igo inis sang bala no. So right after, so nakita nato no nga may igo siya sa bala. So nag-request kita no, nag-request kita sang soko. Ang kabakin sa pagpahayag ni Talisay Police Station Deputy Chief of Police Captain Ramil Bustamante.
Sa duga pa naton nga balita lokal, tubtob sa karon wala pa makilala ang mga persona kag ang motibo sa pagtiro sa naligid nga gabi sa isa ka 14 anyos dira sa Block 51, Lot 2, Zone 3 sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, hindi makita sa CCTV ang may tsura sang persona nga nagtiro sa biktima bago nagasuksok ang may nisang bonnet kag wala sang plate number ang L300 van nga ila ginasakan. Sunod kay Bonilla, hindi magnubo sa 5 kaigo sang luthang ang naangkon sang biktima gamit ang kalibre 45 kag carbine. Nagapati si Bonilla nga posible tiyo ang target kag nasalan lang ang biktima o kung natawag nga mistaken identity. Duga pa ni Bonilla, wala nila ginapahigad o kung wala nila ginabaliwala ang anggulo sa droga. Sunod pa kay Bonilla, may kaso nga paglapas sa RA 9165 ang tiyo kag may pending nga warrant of arrest sa kaso man nga murder. Nagpatigayon sa nga blessings kag inaugurasyon ang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod sa 3 ka mga proyekto nga ginpamtang sa nagkalain-lain nga lugar. Ini nga mga proyekto ang ginalakipan sang Rizal Park sa Barangay 16, Promenade Park sa atubang sa NOHS kag Zen Garden, ang Children's Park sa bahin sa nga Government Center. Sunod kay Mayor Bing Linadia, wala sang ginpagwa nga pondo ang syudad para sa amo nga proyekto, bagod ang tanan nga malokasyon ang nagikan sa gobyerno nasyonal paagi sa Local Government Support Fund. Dugang pa ni Linadia, ini nga lokasyon ang napartisiner lamang para sa improvement o kung na pain lamang para sa improvement kag pagpatukod sa mga park, rason nga ini ang hindi mahimo nga isaylo sa iban pa nga proyekto. Ginpasalamatan naman sa alkalde si Presidente Rodrigo Duterte bangod magluwas sa mga park. Ginatagan man ang syudad sang dugang nga pondo para sa street lights sa boundary sa syudad sang Talisay, lakip ng 150 milyones pesos nga lokasyon para sa pagpa-renovate sang 3 ka mga mayor nga merkado sang Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa atak na nga alas 7. Divorce Bill, liwat isometer sa pagbukas sang 19th Congress. Samtang presyo sang petrolyo, liwat magasaka sa masunod nga semana. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon para sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga Mayong agaliwat, dira kay Athea Kim Eriman, kay Cheryl Perez, no? Good morning sa imo, Cheryl Perez. Sa kay Lea Morales Berida, good morning man, live from Abuanan, Bago City. Andrea Huelar, kag God bless you to everyone. Rochelle Evangelista, happy weekend man sa imo, kag kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, dira sa may Minnesota, USA. Nerwin Sakmar, kay Miss Jinky de Alagdon, still with us. Kay migo ko da, Jan Lastiere, sa Bago City. Musta migo? Retired na? Basta champion, retired champion. Sa di ka nining migo ko man sa Jan Lastiere, do sa NIA, ni Sablamo, National Irrigation Administration. Ray Flores Baryoga, good morning man. Kay Eric Fernandez, kay Rosaleo de los Reyes, watching live, family Kilantang, Hokson from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Sa kay migo ko da, John Dexter Celis, good morning man sa imo, dira sa Valladolid, kag Bago City. Of course, lakit nila kay Stella Marie Celis, maing agaman. Sa kay kumari ko da, Virgil Legaspi Coloso, maing aga. Kay Christine Minyas Villalobos, kag Rochelle Evangelista, nya type ko t-shirt mo, sir boy. Okay, igo si mo niya, okay. Hatag dayon. Sala na siya ga, balsi mo nga Hatag dayon igo na. Igo na? Igo guro, kada mo amo. Paglabay mo to karon, ihatag na dayon. May bayo ko man guro extra sa imo nga Siya na lang malaba. May extra ka man guro nga bayo sa imo nga salakyan. Why Bah. Why mo ko kabalo nga mahal? Ihatag kong t-shirt ko mo. Ay, tilabihin na lang anay. Moya ka man karon kung hindi mo pag love. Correct ko. Kay Sir Quandrawa, Ulysses Ortiz. Sir, morning sa imo dira. Good morning. Warlito Nesya, dira sa may barangay Pahanukoy. Good morning, man. Sakay Mike Libuon lang. Isuon mo. Yes, good morning. Soon, Mike. Morning dira sa imo. Pamati siya. May nang pagpamati. Ano na pamati. Kay Joe, kay Lulit de Alagdon, kay Kirina Villaflor, morning man, Aldrich Jan Apil, Cherry Lynn, Jen de Alagdon, kay Jane Nagor, Grazil May Villar, Florence Mallorca Rifuela, kay Rose Villaluna. Air Force nito, mamban, sakto na. Air Force ni siya, Sang US, US Air Force. Sakay kay Ma'am Luing Melos sa Bago City, kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, sakay Cielo Arevalo, kay Cielo Billones Arevalo, kag kay Excel Fay, si Melchor Melos, morning mandira, sakay Inocencio Mercado, good morning man. Kag gapon na to kami sa bantayan gapon pero tinga amon to kasing along nga kagapon ante nag-enjoy kagid enjoy sila kay gamati sakon ay wow grabe yung confident nag-enjoy sa pamati sila pamati dito kami sa isa ka daw kanda daw galanaan lang kami lang tao kado time ng tao to kahapon kay isang aga pa kami mo kay isang hapon pag nagdamo isang aga do kadutay pa pagkanta ko doon nagdamo tao ay wow doon namo nagbinakal sa kung guro mga layo blaga kaladtos la guro blaga mo masiabi nila si abi na guro si Jed Madela ay ba Jed Madela pag ano kalay Jed Madela ano mga kanta ni Jed Madela kanya
Usually gaano na lang na siya kanta ano itawag sila gani? Ang term sila gani. Gagawa na ng ang iba nga kanta beluat naman na sa. Ano itawag sila? Basta mo na siya. Racing nga. Standby na sa aton mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod. Action Radio Philippine Standard Time, 7:25. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, ginanunsyo ni Senator Pia Cayetano yung plano nga isumeter liwat sa pagbukas ang 19th Congress ang kontrobersyal nga divorce bill. Suno kay Cayetano, tama ka importante nga maproteksyonan na ang magtimbang nga partido. Tuig 1999 pa, ginumpisahan ang pagduso sang divorce bill, apang wala gini makalusot sa duha ka panalgan sang Kongreso bangod sa pagkontra sang madamo nga mga religious groups. Sa bago lamang natapos nga 18th Congress, ang hagna nga Absolute Divorce Act ang naprubahan sa House Committee on Population and Family Relations, apang wala na makalambot sa plenaryo. Samtang sunod sa report, pabor si President-elect Ferdinand Marcos Jr. sang diborsyo sa Pilipinas.
Liwat nga magasaka ang presyo sang produkto sa petrolyo masunod nga semana. Sunod sa advisory sang Department of Energy, inibangod sa manubo nga bayluhanay sa nga piso kontra dolyar sa pangkalibutanon nga merkado. Dugang pa posible maglabot sa piso ang isaka sa presyo sang diesel kada litro, samtang hindi naman maglabot sa piso ay gasaka sa presyo sang kerosene sa kada litro. Pahayag pa sang DOE bangod sa padayon nga paghuyang sang piso kontra dolyar, wala pa sang tsansa nga makapatuman sang rollback sa presyo sa mga produkto petrolyo. Una din nagsaka ang presyo sa mga produkto sa petrolyo tungod man sa pag-atake sang Russia sa pungsod Ukraine. Ginpangabay naman ni si Presidente Rodrigo Duterte akong ginpangabay ni Presidente Rodrigo Duterte kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayunon ang mga proyekto nga nagapalipay sa mga pumuluyong Pilipino. Sa iya pagpupulong-pulong sa Kadayawan Home sa Bangkal, Talomo, Davao City, ginpangabay ni Duterte ay madugay na nga aid nga si Senator Bongo kag Senator-elect JV Ejercito nga iduso kay Marcos ay mga proyekto. Partikular yung tumod sang presidente ang housing project para sa mga pigado. Ginpahayag sang presidente nga iya gintinguan nga mahatagan sang housing ang tanan nga sektor sa komunidad. Magluwas sa housing sa mga pigado, nagpatindog man siya sang housing para sa mga nabiktima sang bagyo. Kag iban pangasahi sang kalamidad, mga indigenous people communities kag mga anay rebelde nga nagsungka sa gobyerno. Una na ang ipabutyag ni Marcos nga padayunon niya ang mga programa nga naumpisan ni Presidente Duterte pareho sang Build, Build, Build program kag anti-drug war. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanang government departments, agencies, institutions kag branches nga suportahan ang implementasyon sa National Strategy for Financial Inclusion 2022-2028 o kon NSFI. Ini para mangin maayo ang pulisa kay iban pa nga mando para sa financial inclusion. Nibaluan ang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP ang nagapanguna sa NSFI para sa inclusive growth kag financial resistance. Bangod sa Memorandum Circular number 97, ginamanduan ang tanan ni departments, agencies kag instrumentalities ng gobyerno kalakip ang state universities and colleges, government-owned or controlled corporations kag foreign-based agencies nga ilakip ang relevant priority initiatives ang NSFI, paglakip sa working groups ng Financial Inclusion Steering Committee kag iban pa. Samtang mas malala pa sa COVID-19 pandemic ang epekto sang pagpanigrilyo sa tao. Iniangin pahay ni Dr. Rafael Castillo, isa ka kilala nga heart specialist. Nga sunod sa iya, dako ang madula sa exposure sa malaking epekto sa sigarilyo, ang paggamit sa smoke-free o kung magamit sa smoke-free nga mga galamiton pareho sang vapes kag heated tobacco products. Sunod kay Castillo sa tuigan nga convention sa Philippine Heart Association, ang smoke-free alternatives ang dakong abulig para matauntat ang bisyo sa pagpanigarilyo. Sunod sa anay presidente sang PHA kag Asia Pacific Society of Hypertension, kinahanglanon gid sang may gusto maguntat sa bisyo nga makabulig man sa pagbago sang ila kabuhi. Sunod sa iya, madamo sang pamaagi kay estratiya para mauntat ng pagpanigarilyo, apang kalabanan sini wala man sang positibo nga resulta. Ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order nga nagahimo sang bago nga teacher levels ang tika nga ginabi-abi naman sa Department of Education o kon DepEd. Sunod sa DepEd, makapasangkad sang promosyon kagasaka sa sweldo sa mga manunudlo ang paghimo sang bago nga teaching levels. Nasaad sa executive order number 174 sang Presidente ang paghimo sang bago nga position titles para sang Teacher 4, Teacher 5, Teacher 6, Teacher 7 kag Master Teacher 5. Gina-promote man sa nga EO ang professional development kag career advancement sa mga pampubliko nga mga manunudlo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuate pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat Stress and Kay Inocencio Mercado. Basa ko na kayo na, no? Teresa, lidaha kayaw. Teray morning sa imo dra. Ara ko dagapon sa bago, no? Virgil Pinda, good morning to my number one station, ARB, from Celine Homes. Otay Benedicto, natamayaw lang si Kagawad Aris Agda, sang Barangay San Jose, Sipalay City. Dayna Magbato Malabago, ay, ano naman yung si ano ho? Jeannie Felicia. Ano to sa? Ay, si Jeannie Felicia mo naman isang gabligya, oh. Mga cryptocurrency. Ay, kalay. Ay, kasabad ng Jeannie Felicia, ho. Ari na siya, ho. Nagsinabad naman siya, ho. Ano tayo dapat i-block. I-block na siya, ho. Basi scam ni Blau. Laban gid eh. Laban, eh. Good morning, Action Boy, kay Kagawad Peter Noble. Ara siya. Morning, Good morning, Gawad. Kagawad. Bananda nga pag pamati, Ara siya ka, ara siya. Ate na-remove ko ng comment ni ano, ni, sino ni? Ni Sino Felicia. to yung ngalan niya? Jeannie Felicia. Ara pa na si Morga, appear pa Ari yan. pa sa ako niya. Sa ako na-remove ko Ano na yung diyo. dulat ni man? Ilong press mo lang siya kag Long press ko siya kag black. pwede man, or ban. Oh, Kung ano delete. na nakabutang. Delete. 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 Iklay. Dahil mag-delete ko isa Sige. lang. Ay, ano na imo yan, man. I-block na din ang gura. Kinanglan mo na gid update. Good morning, man, kay Malain yung sitwasyon, eh. Leo Talaban. Good morning, dra sa imo sa may La Castellana. Good morning. Kay Kagawad Milagros Alit. Good morning, man, Kagawad. Ari nagli sa piyakuman nga na kuano sa piyakuman bala nga kuan nga sa akong di account bala. Ari digli nag-text siya si J Baragubay Siason Jr. oh. From Concepcion, Iloilo. Nante, good morning, dra sa inyo. Uy, nakalabot pa di sa aton mga taga Yes. Iloilo. Si atong friend ko bala si Beth De La Torre, diri gid siya gliga comment to sa akon nga kuano nga Ay, page. dra siya gali. Oo, that's why hindi ko sa makita to sa piyak. Action ba raman si Teacher Romela Ilostre Arevalo. Good morning, Ara, Ma'am siya? Romela. Para sa page ta kung sa imo page. Ari siya sa akong page. Good Kaya morning. minsan bala mga action na bilis para sa akon talaga sa lang ko check sa akon nga page. Kung dra ka ma-comment, hindi makita sa page ng Action Radio. So mas matingala kung way ko to na kuan man. So dapat i-check mo gid. May mo ang monitor mo na lang sa Action Radio diri sa piyakang computer. Himo I think you're right. Bo, I think Himo- you're right. Himo man di monitor sa cellphone ang sa imong mga page. Correct. Kaya para matamyaw mo man to sila. Kay dason daw Driyan, di pa magsulod niya si Jeannie, to bla? Hindi na saya magsulod si ano yan. Sa ako, no. Good morning man kay Julius Rainer Estares. Yes. Yes. Always sa AM lang, but still here. Good AM to all. Ay. Ano naman yun? Always sa aga, guro. Sige. Good morning. Kag dira sa kay Kwan, sa kay
classmate ko Jean Buerom, kumari ko Jean Buerom, good morning. Kay Jean Sulgon man sa Valladolid. Na, may agaman dira sa Beb's Mangostan. Yes, kamusta mga paho ta dira? Oo, Sold mga- out. Sold out, mga Kaya especially nga kapahuan. fiesta gapon sa bago, basi nakalabuot pa sila pamakal bala sa Valladolid daw. Ay, mo Siyempre, na? nagluto sa nga... Uy, hindi pwede yaw. Pwede. Nagluto sa mango float. Mangustan ito yun. Ano pag galing sa, ano naman, good float mo na siyang, Marapagid mango tapioca. may harap pag ng kwan bala, ng ginaputangan bala siyang daw, biscuits bala ng ano ganin, ng biscuit na. Yun na balang... Grahams? Graham? Mango float yan eh. Mango float na isda. Ala ka ba? Abi ko, ano pa naman ako, muna yung icebox cake. Yung icebox cake, ano mo nang panawag nyo? Oo. Ay, Icebox yun ay halin cake. yung panawag mo yung Amo na mo icebox niya. cake man. Sa amon to yan sa panukoy, muna akong panawagin. Ay, gali ka. Sa inyo yan sa I-confirm Karabala. ko na bisa taga panukoy eh. Siya sa karabalan yan, no yaw. Mango float, ginigaling sa una ka nag-icebox cake na. Nga ang mango float, kaya ba nag-float ang mango da? Kaya ga-float siya sa gatas. Harag. Stand by yan sa atong dugang nga mabalita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye na balita international, nag-atras na mga soldado sa Ukraine sa Severodonetsk matapos ang pagdominar sa mga soldado sa Russia sa nasambit nga lugar. Ginpahayag ni Lugansk Region Governor Sergei Gaiday nga ginmanduan nila ang mga soldado nga mag-atras na. Sa sulod sa pila ka bulan, madamo nga mga building ang naguba sa lugar matapos paarakan ini sang rockets sa Russia. Sa karon yara sa 90% sa mga lugar ang naguba na. Nibaluan ang kapanguna nga target sa Russia nga masakop ang Severodonetsk sa Donbas region. Sa balita sa negosyo, ginpahayag sang Department of Agriculture nga ginapaabot nga magataas pa ang presyo sang kalamay bangod sang kakulang sang supply sa merkado. Sunod sa Sugar Regulatory Administration, Pebrero pa nila nakitaan ang mangin kakulang sang kalamay bangod sa Bagyo Odette kay iban pa nga sirkumstansya dala sang malain nga panahon. Sunod pa sa SRA, pagkakulangan ng supply sang kalamay sa pungsod bangod nadugayan ang pag-import bangod sa mga temporary restraining orders ng sugar producers rason nga paabuton man ang pagsaka sang presyo. Liwat nga nagsaka sang 10 pesos ang presyo sang kalamay sa pila ka mga merkado bangod sa mga serye sang oil price hike. Nanindugan sa Agriculture Secretary William Dar nga may kakulangan sa supply sang kalamay sa pungsod kag ginakinahanglan na nila nga mag-import. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 90 centimos. Singapore dollar 36 pesos kag 61 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 99 centimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment, ginpagawa na ni Taylor Swift ang iya bag-o nga kanta. Ang kanta nga Carolina ang soundtrack sang pelikula nga Where the Crawdads Sing. Sa iya nga social media ginpatigan sang singer ang pagpagawa sa nasambit nga bag-o nga kanta. Suno padre, nagaisahanon lamang siya nga nagsulat sa nasambit nga kanta. Ang tunos na, oy ka man. Wala pa ko kapamati. Okay, sige. Balita sa sports. Dako naman ang pagpasalamat sang Pinoy 7-footer nga si Kai Soto sa mga fans sa naglain-lain nga bayan sang kalibutan nga naghatag sa suporta sa iya bisan napaslawan siya nga makuha sa mga NBA team sa ginapatigan nga draft kahapon sang NBA. Sa iya nga statement sa social media, ginsiguro ni Soto nagaedad pa lamang 20 anyos nga padayon ang iya ambisyon kag journey nga makuha ang ginahandom nga mangin una nga full-blooded Filipino sa NBA. Para naman sa mga veteran observers, wala pa din natapos ang handom ni Soto, bangod huben pa ini. Kag madamo pa sang panahon nga mag-improve ang yes nga hampang. Sunod sa ila, madamo sa mga ehemplo nga mga undrafted players nga nangin interesado pagyapon ang pila ka mga NBA team. Halimbawa na lamang ang mga NBA stars sa Christian Wood, Fred VanVleet kag Seth Curry. Samtang ginatag naman ni Soto nga wala pa niya ginisira ang posibilidad nga maghampang sa gyapon sa NBA Summer League. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! And happy Saturday! Happy Saturday! Happy weekend! Yes! Mga ka-aksyon, no? Kag sa subong nga adlaw, of course, ang especially ang
obrable sa government, wala sila sa work yan So, chill na lang sila subong. Ang mga Iba na half day lang. government employees. Iba nga mga private naman niya employees, half day lang. Pwede sa ato sa station, di ba? Sila ni admin. Das biyak ng mga beautiful ladies dira. Yes. Morning danay kay Beth de la Torre, ano? Morning sa imo, Beth. Kag sa tubang mo da balay. Sa tubang balay. Tagay ko bala sa ngalan kung sino nga tubang balay mo na da nga nagpamati. Nancy Linggo. Tagay ko bala sa ngalan para matamyaw ta, no? Yes. Nathan Borromeo, ano nga ni? Bugtaw para Ay kaya. na, nagkakalipat ka sa imo nga ano how. Nga Sa kon imo nga client. Yes. Kasi mag-atras siya gani Sa sa nga kon pag. client to be. Oo. Bugtaw para kaya. Yes. Okay. Kaya si Virgil Ligaspi Coloso is also with us. Mare, mayang aga dira, no? Good morning. Kagas. Sa on-air blati tamyaw tani si Teacher Romela Illustre Arevalo, si Cielo Billones Arevalo, kag si Excel Faye, kag si Ma'am Luisa Ling Melos. Morning sa Tanan inyo. nga members ang Energy NRB. Fans Club. Yes, Fans Club. Good morning kay Miss Georgia Gargasian. Yes, Good kag kay morning. Francis dira. Sa kupon na si Francis. Francis. Bata niya eh. Okay. Frances. Frances gani. Gani. Hindi kayo ba, ara sa pinto ko do Francine, Frances. Ganito. France na lang para safe. Sige, Sige. France. So, sa ato yung balita special, Action Boy, ato naman pag-istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa pungsod, Brazil. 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 Correct ba? Peter. Brazil. No, Brazil. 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 Brazil, So, isa ka block Action Boy. Fun fact na Action Boy, isa isa sa mga Action Boy, ginakakulbaan, di man kulbaan, gina-worry sa mga asawa basag siman. Na ako magkakahapit na sa Brazil. Oo. Ang barko sa Amo ilang bana. Kay do gina kumbaga do gina tagliog. Natagaliog sa kay damo-damo ka danto mga balo ka dito I think sa Brazil ang prostitution to is legal. Ambot lang. Gabi, true. Pero subo actually, wala naman. Kita pandemic ka ba? So, strict. Kapos, no, may mga rules na gita subong sa mga barko. May Hindi mga- na basta-basta kasaka. May mga countries ba nga ang prostitution is Legal is sila yan. I think Brazil is one of those countries. No? Not sure ko. Sige. Brazil, kadamo to mga kwento nga daan, mga Brazilians. Atutudaan ang mga, ang chinilas, na blang mahal, bla. Once makalakat, magdala Havaiana, Havaianas. Oo. Tapos yara man tana nga kung may maratan daw bananas, di ba? Daw may bananas. Bananas. Di ba yara tas na? Mag-ibot ka na, uy, pariyo, nakabakal ka. Ay, hala, nang happy ka, ginakabakal ka. Tapos pag-abot, pagbasa mo, bananas. Nalo rin. Ay, kalay. So, i-check mo, gid, no? Ay, importante, bakod, Ako yung okay na, ako niya basta bakod lang. Ako niya siya, I don't mind the brand. Kaya kasi may brand yun man to, yung bananas. Pero ito may araw na spata, ginilas ka bananas, why? Ambot lang, banana lang, guro. Banana lang. Ambot, Ano? nalipat ko, sila. Ba, ilan mga Nakulban, chinilas, nakulban ang mga pasawa sa mga seaman kung Kulba. maghapit ang ilang barko sila bana sa Brazil. Oo. Mara, gina papanao, ganyan. Hindi ka ginunaog. Makotota si Manino, Michael John Season. Natumnaog ako, hindi ka nakabalik sa barko. Oo na, hindi na ko. Kasabad. Pero sa mga ginastriktuhan, action mo, kay pandemic ka ba? Para sa health man sa mga people of the Philippines. Pero why na tayo madala, People of ya? the Philippines. Why na tayo madala? Wala hindi ako lang Eh, mo lang na, ya. Kiss abla makita ko bala sa mga videos bala nga amo na bala. May top 5 na gani nga mga pungsod eh. Oo, Ang nga. mga pinaka number 1 ang Brazil. Brazil. Okay. So, ang Action Boy, mga interesting facts about sa Brazil. Ang una, Brazil, Action Boy, ang pinaka-largest country sa South America. So, na-belong na siya Action Boy sa South America. South America. Tapos, ang Brazil is the world's 5th largest country, Action Boy. Kaya mayroon isa sang masobra 200 million ka mga people. Grabe, no? 211 actually. 211 million people. Daw twice gali isang aton. Yes, there is a Philippines. Halos sa pilo sa aton. Oo. Pero in fairness, no? So, hindi mo ano mo Action Boy? Hindi kay kon si Cielo niya wala kagwa ang kasagapon. Katong kapon mo shout out ko may gapon kay Romela. Aha. Shout out na, basi may kasag na, mabakal ko. Te wala ko no kagwa.
Ang kasal. Basi nagasunggod. Okay? Inawala ko na. Tutugtog ka, punto wala tod. Oh. Basi ginbakal na advance. Hindi ngayon kung may time gali, pwede tato kakadto, makatabok tato sa piyak suba. Aha. Sa piyak suba gali na, nang tawag nila nga, ano ganit naman, ng Piyak isla, kaban sarap. o sa something amo na. Sa piyak to gali, pwede ka to may ato na to nga daw mga balay-balay, nga pwede ka to paluto gali ya. Ang masakay. sa tubangan, to sa ato niya. Sang bantaya, no? Tubangan. Masakay ka sa gili. bangka. Aha. May araman bangka. Mapatabok to. Tapos dito, makapaluto ka to gali. Tinakakadto ka to? Wala pa eh. Wala ka na gano'n. Sa sanaligan ng mga classmates, kung nahagad ko nila, galing kaway ko time. Aha. Pero nagtabok to sila. Pwede, may mga Ang pangagan na balay-balay sa akong ulit. pangulabo. Pero nakita ko to gapon. May mga kuha gali, may mga payag. Oh, Nga ang damo daw- Sir Guelas. Damon daw ko ng Sir Guelas. Ko naman, Sa kuha na guro ya, sa Pungtod. Pungtod man. Ang daw island, dablas tunga sang suba. Lain pa. Di lain pa ginanginamin mo yung isa ya. Amo man na sa piyak man sa suba. Okay. Oo. Sige. Basta baka time ta dalon ta ka to ah. Sige. Pwede man karon after newscast. Ay, sorry. Ay, may duty. Although nga wala pa ko kakadto da. So, next action boy. Ang Brazil action boy, bungod sa kadakoon, bala sang ilang nga pungsod, miyara sila gali isang 4 time zones. 4 time zones. Oo, in fairness, no? gali. So, kay Sa sari-saring oras gali sila. Yeti. So, diri sa Philippines ato niya, isa lang niya mong. Isa lang. Isa lang di ato niya. Sa ila gali Philippine Standard Time to eh. Yes, Action Radio Philippine Standard Time. Okay? So, next action boy, ano ang capital city sa Brazil? Balo ka? Brazil, hindi Rio de Janeiro na Brazil. Brasilia. Brasilia. Ito sa lakyan. Brasilia. Brasilia gani. Pero isa sa sikat lang yung city, action boy sa Brazil. Ang Rio. ano eh? Rio. Rio de Janeiro. Nan. Pero ang capital nila, action boy, Brasilia. is Brasilia. Doon sa lakyan na sa auto na sa naka doon sa may auto nga muna. Wala ko ka... May auto sa naka Brasilia. Galit. Tiway na subong. Daway na ko kita. Basi dito na lang sa Brazil. Basi. Daw gamay lang na siya nga auto. Doon sa auto lang. Do traktarak. Tarak lang siya. Sila sang minika sa una. Kung kakabot minika, Wala. may taxi sa una nga minika na siya. So minika, but sila yun, minicar eh. Minika mo gintaw sa minika. Brand Tutrakta. niya? Basta manawag sila minika. Minika lang. Basta do traktarak ya. Jutay na lang, do kulang-kulang na lang Di meron ya. naman subong. Amo na kagamay. Oh, nakita ka kay Mr. Bean. Aha. Naamo na siya nga mga kagagmay nga auto. Pero Nga mga kita- tagbiyahin siya sa makulod taxi. Minika. Minika Kay ang mas tawag. kini isa sa gatong. Kag Tiway-tiway kag pa kung tayo. mawadaan kag gatong, ato ang ginta sa to, kung mawadaan kag gasolina, pwede mo saya mahibutan sa higot kag guyuron. Ay, mo na. Kay do traktara. Traktara. Kasab. Meron na sa mga. Ano na? Ginambang comment yo. Ha? Iya sang ano? Sang Amo na nga branding. ang Brazil. Hindi Ang Suzuki Minika na mo na. Nasusubong. Away na subong ha sa una na. Amo na guro nagbulo subong bag-o. Nga iyang ba ko karon simo kung ano. Okay? Basta gamay-gamay na sa Minika sa una ni mo taxi. Ah. Kung magamo ko magani sa una kay daw gamay-gamay kung subong ni guro basta hindi ko kigo ngayon. Ay, una. Ay, gali ka. Tama gid siya gali ka gamay. Ano ba siya? Hindi ka gid siya kaigo. Ay, kalay. Morning Isugot da. ka lang na. Ay, kasabad. Okay? Ako itong bintaya. Kung ako bintaya. Oo, Kumadan sa gasolina. Pwede lang siya maguyo. Pwede. Sabad. Kung saka mo, pwede kung duha ka mo, pwede kung makwat mo. Ang gili ka. Grabe ko may gamay. Hindi ginayaro. Si Kaigo, pwede magsulod. Tarak-tarak gani. Kaigo, di magsulod. Igo eh. Ang gili ka. Patakiliro nun siya. Ay, nano. So, next action boy. Sa Brazil, kung action boy, ang mga tao dito, nag-speak sila Portuguese. Portuguese? Ang ginagamit. Sa Brazil? Yes. Abi ko Spanish. To say, magsilip. Galing ka daw mo na sa Spanish ang Portuguese eh. Yes. So, din ako to. Ang action boy. Tapos it is the only country kung in South America that speaks Portuguese. Kay other South American countries, amo na Spanish. Sa Portugal ya. Di ba siguro, ilagi dyan nga ano. Masakit
tuhod ko si mo. Hindi mo, that's only the country sa kung nga speak sa Portuguese. Ang Portugal yan. Ang Portugal, amo man yung Portuguese man na ilagay na speak. Okay lang. Ikatagon mo na dapat. Tika, basi sa Portugal mismo, basi mas damo pa taga speak Spanish, di ba? Tama na. Basta ang sa Kaya wala Portugal, man din basta sa nakabutang. Portugal, yung Portugalese. Hala, kalain. Ay, ano naman. So, next action boy, Brazil is home to the second longest river in the world. Yan. So, ang tawag sa ilang river is Amazon River. Amazon. Kag, ang pinaka, of course, action boy, ang longest river is ang... Ni Mississippi? No. Nile? Nile River. Nile. Okay. So, ano na siya. Hindi ang Yangtze? Hindi, ang Nile River. Gito siya. Sa din, lang. ang longest ano na siya? In the world? River, in the In the world. world? In the whole wide Sabi ko, anong world. mas kuan ang Yangtze River. River kami na. Effective. So, next action boy, ang Brazilian flag, meron sang 27 stars. Sino mag-isip? Pinalagay kami ng stars. Tatlo. Tatlo lang yan, no? Paamo lang yan. Tatlo lang. Paamulog na yun. So, ilaya 27, ganyan ka. Mas damang yan sa Amerika eh. Mas damo pa. Damo. Star Spangled, ng sila yung. So, ano siya. So, 27 stars. Ano mo sila yung sa so stars sa... lataon tari kong ari di ha. Pro siling nila di, the Brazilian flag is green with a yellow diamond in the center field with a blue globe. In the blue globe are 27 stars and a white banner with the country slogan, Ordem e Progresso, which means order and progress. Magaling. Perte na. Ordem e Progreso. Ngayon, kabila mag-ano ako, boy. Mag-Brazilian? Mag-Brazilian. Juta yan ko lang ko sa una, mga pangasawa, Brazilian. Ay, sa una. Galing ka nakita ko lang ako mga sa TV lang lang. Ano na Ay, yun? doon sa away ka nakamot. Ay, nakamot sa player, sa volleyball player. Yeah. Si Laila Barros, I think. Ay, hindi ko naman dumduman si Layla. Kilala ko yung Layla, ito padbalay. Dilima. Layla, dilima. Kasabat. Si Laila Barros, nga Brazilian player nga sa volleyball. Pinakasikat na sa sauna kay cute gwapa. Cute siya yan. Si Linko Gid Action Boy. So, next Action Boy, ang one of the most popular things to eat ko no dito, pagkaon dito Action Boy sa Brazil, amo ang, I don't know kung sakto ang pag-pronounce ko feijoada. Feijoada, amo na. Do, kuha man na yan. Do, hindi na National Jeepney dish. Association. Ha? Hindi na Jeepney Association. Ay, lahin naman, fibakda na yan. Fijudap, gali na yan. Feijoada, fibakda. Kasabat. So, amo na siya Action Boy. Amo na siya actually ang national dish ko no dito Feijoada. sa Brazil. Ano sa, what is this? Made from black beans, pork, and beef stewed together. Do diri sa ton do ginadobo nga baboy kag manok do ka mo na ginimpo nila ya ang pork and beef. Simple man lang gali ginimpo nila. May black beans Sa siya. ato na ganyan, chicken pork adobo ba? Na mo na gani chicken pork adobo. So may black beans. May black Amo na beans ilangan nila national food. National dish nila. National Okay? dish, oo. So Brazilians love football, gid Action Boy. Yes, Neymar. Ha? Si Neymar. Oo, kasi silang din in Action Boy. Si Pele. Oo. Pinakasikat. Pele, si Ronald, ano pa yun? Ronaldinho. Ronaldinho. Si Neymar. So, Brazil. Mga tatlo nila ka mga kuan ang pinakasikat gida is Pele. Si Pele. Si Pele. Si ang Fish. Brazil ko na, ha? Fish Pele. Talakay, nasugpunan din Action Boy. Walang alang tadi. Brazil has won the FIFA World Cup Finals 5 times, Action Boy, more grabe. than any other nation. Grabe na sila, yan, no? Subong nga ila pinakasikat nga player si Neymar. Si Neymar. Si Madera? Ronaldinho. Di ba Madera? Sorry, sir. Ari siya duty subong no ma-award to di karon na. So, ang last Action Boy, Brazil has the biggest carnival in the world. Amo na siya Rio ang de Janeiro Rio Carnival Rio sa Carnival. Rio de Janeiro. Yes. Hindi ka, grabe na da. Oo. 13 na da. Grabe ko na Amo na ba, gusto ko na ba Galabot ko no experience? 2 million ang mga people nga Gakanto? in fairness.
fairness, no? Nami, gusto ko na ma-experience na rumble ni Migo tabab Francia. Ano sila Nami ko na yung basasyon ko na sa Portugal. Sana? Portugal. Nami to yan. Nga, man. Ano nakanami ko, Buta no? ng rason nga daw nami ato sa bakasyon sa Portugal, Ay, basi may ginbilin to siya. Ay, Nabakas sa issue no. naman, wala nang imo. Issue. May ginbilin siya ng mga chinelas, kaya hindi na magamit. So, Aw, ginbilin niya. Yung ah, issue, na magbilin ka chinelas, issue. Ay, kalay. So, siling ko, Action Boy. Good. Kaya na butang ang pinaka nang naila daw. Di ba sa ang Brazil, ang isa man sa mga landmark ang pinakakilala sa nga dabal mo din ng Brazil. Inabalang Jesus Christ wala na nga giant statue na ba sa mountain nila bla. May amo pa na. Oo. Tikitan lang di kabilo. Basi wala. Amo na sa isa sa pinaka landmarks ng Brazil nga kung makita. Kada let's say pareho sa Australia. Hindi lang Australia ang ilang Sydney nang lang daw orchestra ako na nang daw kita ka na sang magsiling ka Australia nang daw kwanda na theater kwana ng Sydney Opera House. Do Sydney kita ka na sang Australia nga amo nang magkakita mo muna bala mo ng Australia siya. Mo na. Yang Sydney Opera House. Di ba? Daw mabala mo din ng Australia na siya. Kung Singapore naman, kung makita mo ang lion bala ng Merlion or ang inang hotel bala nga inang sa ba ando may barko sa babaw bala mo dahil nga Singapore na siya daw mga landmark nila bala nga mga kilala mo ang Brazil Ang Brazil Australia ang basta magsiling ka mo niya Sydney Opera House ang Brazil inang Jesus Christ na bala nga statue nga dako nga ara sa mountain amo na siya iya sang Brazil okay ba amo na pagamo na siya daw bala mo din nga Brazil wala na siya sa mountain. Ay, wala siya sa mountain? Wala Insaylo siya, na nila. Wala mo na siya sa... Insaylo na nila? Insaylo na nila sa may baybay, ayun. Ano ni Ibo yun? Kasi di na Ibo yung... Ikline. Ang Liberty, ano nga nila, Statue of Liberty. Statue of Liberty, di Sa ba? ano naman na yan? Sa New York? California? Hindi, Amerikano lang, para safe. Statue of Amerikano. Liberty. Though, I think New York. New York siguro. Di ba? Doon mga muna sa mga landmark, malang makilala mo dati sa kalugar, di ba? Yes. Sa Philippines, Sa Philippines siya, ano sa Philippines, yung makilala ng Philippines man? Rice terraces? Wala. Banawi Rice terraces? Hindi man. Daw, muna sa dahil nga, nababala mo dahil nga Pilipinas. Pilipinas na dayon. Tsakto, James? Hindi bugulo yan. Hindi lang Banawi Rice terraces. Silikikit. Amo na, Banawi Restaurants. Basi, hindi ang Bulkan Mayon. Yes. Good morning, Dra. Kay amigo natin, Leo Talaban. Available really online yung mga crop tops ni Ralph Gallo. Yes, bala. Basta, kuya. Available online? Oo. Basta, kuya. Basta dito lang sa America. Ang ako, ma'am, balya is angay, hindi ka mo ni Action Eden. Mag-amo ka mo ni magpapurakay mo. Of course. No? Di ba? Ngayon, hindi ka mo ni nga duwaya. Yes. Duwa lang. Sa kupa na sila. Si Miles si Marnie. Si Marnie kag si Miles dalon ta kag si Ana. Si Zil. na lang daw. Good life lang magsumos. Hindi ka na sa pakod. No, Leo Talaban, morning mandara sa imo. Kay amigo naton Juan Bolgalio. Yes. Good morning. Morning. Kami ginsend sa sako ni inaugural ceremony guro ni ni Mayor Maymay ni Coro sa June 28. Kay Mayor Maymay gali nga inaugural ceremony June 28. Okay. 4 in the afternoon. 4 o'clock. Okay na kita. Okay. Nathan Borromeo, Christ the Redeemer na galing sa Brazil. Tsakto. Christ the Redeemer. Nami isang crop top sila. Tahog. Baklanta ka na sa why na da sa sa Daco Mall sa reclamation area. Arain daman mo kadto ka gito karon. Ang Pilipinas kanong Carabao sa Lagoon. Negros na ya. Sino siling? Negros na ya ang Carabao sa Lagoon. Sa Carabao sa Lagoon. Ti ang longest river kundi Nile River, hindi naman Dennis yan, hindi Bago River. Ano lang yan, ang longest bridge na lang man ya sa Negros ang Bago, di ba? Longest bridge. Sang una Subong yan, na ha? Subong man siguro ay. Oo, subong. bago mo nagyapon. So, action boy, meron pa na mga... Hindi kaya mga ang bridge sa nang ako na ito naguba nga bridge bla.
Pero subong mo magyapon. Di mo magyapon ka laba. Magyapon. Pag ga-function na subong yapon. Why na to? Naguba na to tong steel bridge? May steel bridge. May steel bridge na Ay, sa wala una. nakabot. Away na nakaabot. May steel Wala. bridge na daya. Sa piyak sinasang bridge subong blaya. May steel bridge na da. Nga dra na da sa una. Gagin napata na may hero na da sa American hero. Nga dra na da yung punggan ang mga Japanese yung magtabok da. May story na siya. Fyodor So meron Vinter. sa una, Action Boy, galing nga mapagpati nga, di ba kay longest bridge ang sa bago da. Once nga, ano mo bala, ipunggan mong ginhawa mo, matupad ko ng wish mo, pag-abot mo sa punta, Ay, na? nga pag-start pa lang, hasta maabot ko sa punta, Ang wish mo? nang kung anong wish mo, matuman ko, no? Ay, susara mo kayo traffic. Gintry ko na. Gintry ko na, ay, sus, traffic. First time ko nakabati is na. Taga-bago ako. First time ko nakabati. Testing ida, maglabay ka kasi matupad yung wish. Anong i-wish ko man? Wala mo na da. Kung ano yung mga i-wish. Natamya ko on air si Beth De La Torre. Natamya ko sa on air. Sige So, inyo yung mga tiyan mga ka-aksyon. Ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karong adlaw Sabado, happy weekend everyone. Athena, siling ni Athena Miran. Dira man na kuno ang famous nga saint na si Padre Pio. Sa Brazil? Sa Brazil? Hindi sa... Brazilian na si Padre Pio. I-check na karon. Standby na sa Action Hotline, Saturday edition. Napod kay Action Art Tayhopon. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel ka ba? Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.